Pamati ang namon ginasanligan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Sunday edition sa aksyon. Lasay 7 Action Radio, Philippine Standard Time, pabalik sa Aksyon Balita Sunday Edition, detalye sa balita lokal. Naglabot na sa 97,450 ang kaso sa COVID-19 sa Western Visayas matapos nadugangan sa 496. Nadugangan ang probinsya sa Iloilo sa 171, ginasundan sa Iloilo City 83, Antique kag Aklan nga may tigsing 64, Capiz 46, Bacolod City 37 kag Negros Occidental wala. Samtang 985 naman ang recoveries nga nagdala sa kabilogan nga 84,615 kag 15 ang bag-o nga nagkalamatay. Nagdala sa kabilogan nga 2,345 death toll. Ang Western Visayas ang may 10,466 kaaktibo nga kaso sang virus. Ginako ni Councilor Novero nga mayara sila sa obserbahan nga pagnubo sang kadamuon sa mga bakolod noon nga nagakadto sa mga vaccination centers. Labi na kon Sinovac vaccine ang gina-roll out. Sulo kay Novero, ini nga sitwasyon ang resulta sa pagpili sang publiko sang bakuna nga ilaluyag ma-avail. Nagapati si Novero nga kinanglan sang syudad nga magpatigayon sa dugang information campaign na gudmahang pan sang publiko. Ang importante sang bakuna bisan ano pa nga brand, labi na nga kulang ang supply nga nagaabot sa syudad. Naglipot man kami ni Mayor, puti Vice Mayor. Kita namon, basta gani mga daw medyo jutay ang audience. Kung nang nagababakuna, ginapili nila, ginawa nilang Pfizer. Yung Pfizer mong naubos na. Kabagin sa pagpahayag ni Bacolod Councilor Novero.
Dako ang nabulig sa vaccination akon mobile vaccination sang syudad labi na sa 3 ka mayor nga merkado lakip na ang yara na hamtang sa mga barangay. Pero kay City Councilor Winicito Novero, ang chairman sa Committee on Vaccination Center may schedule nga gindiho ng EOC akon Emergency Operations Center para sa bilog nga bulan sa Agosto. Dugang pa ni Novero, wala man naganubo sa isa kagatos ka mga individual ang nabakunahan sa nagkalain-lain nga mga venue. Sunod pa sa konsehal pagi sa mga programa na hatagan sa oportunidad na magpabakuna ang bakolod noon nga wala sa nga tiyempo nga magapadulong sa mga vaccination center bangod sa ila trabaho o kon palangubuyan sa mga merkado. MWF ang naputang tada, no? May specific schedule siya at may specific na lugar. Pwede hundreds ang gina-accommodate. Kaya ang iban, kung hindi kakadto sa mga malls, labi na gid sa mga merkado, kahit may mga trabaho da sila, may baligya, hindi nila mabayaan. Ang dugang nga pagpahayag ni City Councilor Winicito Novero. Sa dugang nga balita lokal, ginbawian man sa kabuhi ang live-in partner kag suspect sa pagpatay sa mag-iloy sa Greenland Subdivision, Barangay 4, Syudad sang Himamaylan, alas 6:30 sang aga kahapon. Ang kamatayon ni Raimundo Diaz ginkumpirma ni Lieutenant Colonel Romeo Vargas, ang hepe sa Himamaylan PNP. Una diri nagwa sa investigasyon sa otoridad nga napatay si Mary Rose Egka, 24 anyos, kag duha niya ka mga kabataan nga isa ka babae nga nagaedad sa isa ka tuig kag siyam ka bulan subong man. Ito ka bulan nga bata nga lalaki matapos ginlothang ni Diaz sa sulod mismo sang ila puloyan. Sa pahayag ni Himamaylan City PNP Deputy Chief of Police Lieutenant Arthur Margallo, nagwa sa investigasyon nga ginlalisan sang duha ang wala pagpasugot ni Diaz sa plano nga pagselebrar ni Egka sa yakadlawan kahapon nga adlaw sa Barangay Payaw, Banwa sang Binalbagan. Didto na sa nakabati sang 4 kalukok ang nagtestigo sa krimen kag nagpangayo sang bulig sa otoridad. Nagwa man sa pagpangusisa sang otoridad nga may depression si Diaz bangod sa balatian nga pneumonia kag diabetes. According sa aton nga witness nga si Miss Annalyn Sipida Isabio, prior sang nabatian ang 4 kalupok is nabatian niya ni nga may certain argument ang aton nga suspect kagang iya nga live-in partner. So during that time after sina mo na may nabatian siyang 4 kalupok kag nagdalaga na siya gwa kag mangayo sang bulig. Kabahin sa pagpahayag ni Himamaylan City PNP Deputy Chief of Police Lieutenant Arthur Margallo. Nag-aapilar naman sa publiko si Mark Ortibano, isa ka psychologist nga hindi pag-ikonsiderar nga isa lamang kalahog o kung pawala lamang o kung pawalaan lamang ang mga persona nga may senyales ng depression kag dako nga tsansa nga mag-suicide. Hinimo ni Ortibano ang apelasyon dalang panumdom nga hindi lahog-lahog ang suicide nga ginatawag bangod on the spot ini nga nagasalud sa pinsar sa isa ka tawo nga may mabugat nga problema. Talakay ni Ortibano ang nasambit nga tupiko sa interview sa Action Firing Line. Kasunod sa pila ka kaso sa suicide kag 4 nga natabo nga pagpatay sa nga lalaki sa live-in partner kag ila duha ka mga kabataan sa syudad sang Himamaylan. Tungod sini nanawagan si Ortibano nga kon may ginapakita nga warning signs sa isa ka persona, hindi pagkadlawan kag sabay lo istoryahon o kon magpangayo sang advice sa mga eksperto. Sa mga balita national, Philippine Genome Center ginpahayag nga may community transmission na sang Delta variant. Presidente Duterte nag-ako nga siya ang nagmando kay Health Secretary Duque nga ipaiwa ang bidding process sa pagbakal sa face mask sa pag-umpisa sang pandemya. Detalye sa balita national pagkatapos gid lamang sini. Gumagaan. Alright, good morning mga ka-aksyon. Happy Sunday! Sa nag-aupod sa aton sining aga, good morning gid kay Mea Morales Moreno. Good morning man kay John Vicente and of course sa family niya dra sa may Barangay Carabalan, Himamaylan City. From John Vicente dra sa may Hagnaya, Hamindan, Capiz.
Good morning, Martin Aliling. Kay Alex Monteza, good morning. Jocelyn Cordero Gilang, good morning man. Scarlett Gamo, advance happy birthday sa iya brother nga si Rodolfo Umadhay. Advance happy birthday kay Leisure Tad E, good morning sa imo. Good morning man kay Andreo Huelar. Yes. Kay Tia Kimiriman, dala sa may Mursha, good morning. Kay sa tanan niya members ng Energy Fans Club. Amo man, kay Christine Menyes Villalobos. Good morning sa imo Tintin, dala sa may Pandanon DSB. Connie Laparan, good morning. Kay Miss Jinky Dialagdon, good morning man. And sa tanan niya members ng Energy Fans Club, gina-great niya gid, kag thank you gid sa pagkadto kuno sa birthday ni Papa niya. And thank you man Miss Jinky sa pag-invite. Nag-enjoy gid kami dito sa inyo nga view kanami. Thank you so much. Ma'am Van, good morning man. Watching from Mount Rushmore National Memorial Park, South Dakota. Yes, kay on vacation isla ni Ma'am Van and Doc Matt Mayo. So enjoy your vacation, Ma'am Van and Doc Mayo. Kay Prince Hanme Piliega, good morning. Taga Tapik Purok Ilang-Ilang sa ako Nanay Pilar sa Land Ganaganag, God bless po. Okay, good morning. Kay Nimesha Roquez, good morning man. Victor Tugaf, good morning. Action Dorel, good morning man sa classmates ang bata ko si Erica. Kay sa classmate ara subong sa inyo. Sige, mayong aga lang da sa inyo and happy Sunday. Benji Rentino, good morning Rentino family. Ay, okay. Alma Mayharo Juaneza, good morning. Dudes Aberia, morning sir. Rizal Pabular, and kay LG Game Foul. Good, foul o foul? Basta mo na siya. Good morning. Okay, stand by for Balita Nacional. Sunday edition sa aksyon! Last size, 17 Action Radio, Philippine Standard Time, Public Action Balita Sunday Edition. Detalye na sa Balita Nacional. Ginpahayag sa Philippine Genome Center nga mayara na sa community transmission sa Delta variant sa COVID-19. Sunod kay PGC Executive Director Dr. Cynthia Saloma, madamo na ang kaso o kung madamo na sa kaso nga wala sila kahibalo kung sa diin nag-umpisa. Dugang pang paglaptaman sa Delta variant ay isa sa nakita nga rason kung nga nagdamo ang kaso sa COVID-19 sa Pilipinas. Biyernes nga adlaw naka-record sang bago nga all-time high new COVID-19 cases ang Pilipinas na naglambot sa 17,231 nga nagdala sa kabilugan nga 1,807,800 ka mga COVID cases. Ginako naman ni Presidente Rodrigo Duterte nga siya ang nagmando kay Health Secretary Francisco Duque III nga ipaiway ang bidding process sa pagbakal sa face mask at mag-umpisa ang COVID-19 pandemic. Suno sa Presidente, nahambal niya ini kay Duque sa isa sa iya cabinet meeting pagkatapos ginplastar ang pagtukod sa task force. Patag pa ni Duterte iya ginmando nga ipaiway ang bidding kasunod nga ang Pilipinas yara sa emergency situation apang ginalegar nga ginpili ni Duque nga ipaagi sa bidding tungod nagahalog ini sa posible issue. Luyag ni Presidente Rodrigo Duterte nga tagan siya sa mga rason kung nga dapat sili pahalinon sa pwesto si Health Secretary Francisco Duque III bangod makabig nga great injustice ini kung pahalinon siya. Pero kay Duterte, kaluluoy kay Duque, kagula siya sa rason kung nga pahalinon ang Health Secretary. Dugang pa ni Duterte ang kakulangan ni Duque amuman. Ang iya kakulangan bangod siya ang nag-appoint kay Duque nga mangin health chief sa idalom sang iya administrasyon. Gina-question ni Duterte sa nagpakamalaot kay Duque kung ano ang sala nga nahimo sini para pahalinon bago nang ginapahalin lang niya sa pwesto. Amo ang may mga issue sa korupsyon kag dereliction of duty.
Ginaabi-abi ni Senator Richard Gordon ang mando ni Presidente Rodrigo Duterte nga bayaran sa sulod sang napulo ka adlaw ang atrasar nga allowances kag benepisyo sa medical frontliners. Suno kay Gordon sa ini sa ka-signifikante nga development tungod sa malawig nga panahon mabayaran na ang pagpangabudlay sa medical frontliners. Una ginmando ni Duterte kay Health Secretary Francisco Duque III kag Department of Budget and Management nga bayaran ng healthcare workers sa pribado kag pampubliko nga hospital subong man sa mga vaccinators nga nagboluntaryo para sa vaccination program. Kag sa katapusan nga balita national, ginaangot ni Trade Secretary Ramon Lopez sa manubo nga supply sa nga 2020 ang rason sa pagsakaw sa presyo sa face mask kag face shield. Niyang reaksyon ni Lopez sa alegasyon nga overpricing sa pagbakal sa face mask kag face shield sang procurement service of Department of Budget and Management o PSDBM para sa Department of Health. Suno kay Lopez, wala makontrol sa ito ang pagmahal sang presyo sa kakulang sang pwede kuhaan. Sa Evaluan Sentro sa karon sang kontrobersiyas ang DOH kag PSDBM may kang tanan sa report sa Commission on Audit anggo sa pagbakal sang duha ka ahensya sang 113.95 milyones ka bilog nga surgical mask nga nagabalor sa 27 pesos kada isa kag 1.32 milyones ka bilog sang face shield nga tag 120 pesos ang kada isa sa tung Mayo 2020. Ang mga detalye sa balita international kag sports pagkatapos gid lamang sini. Para sa damit na ka-bloom sa bango. Alright, good morning sa liwat mga ka-aksyon kay GDV. Good morning sa imo, dra sa may paglaong Virgo family. Yes, you're welcome, Ma'am Van. Enjoy your trip. Kay Raymar Beranyo Lengoste. Happy Sunday, dra sa may Hagimit, La Carlota City. Francine Nathalie Bautista. Good morning, happy birthday kay Annabel Bautista sang Barangay Kulisapa, or kasama na siya. Good morning and happy birthday, Annabel Bautista. Kay Ms. Liza Joy Ilon Amoroso. Good morning man. Roselia Seridon, dra sa may Qatar, maayong aga sa imo. Good morning man. Kay Sir Leo Talaban, dra sa may La Castellana. And good morning kay Sir Milili Oligo. Kay Maninoy Michael June P. Sisol, kay Kagawad Milagros Alit, Sir Noel Amar, good morning sa inyo. Good morning man, kaya mai-greet ko ba lang, dali lang. Nag-message to siya sa akon kahapon to wait. Nalipat ko sa name. Maninoy Michael June P. Season, good morning dra sa may, ara kada Japon sa Old Sagay, Negros Occidental. Have a blessed Sunday to all members ng EFC. Enjoy dra sa imo pagstay sa Old Sagay. Kaya Hermelina Brasilino, Diana Peralta, good morning man. Are siya. Good morning man kay Eleanor J. Bodios. Dra sa may La Castellana ni sila. Mayong aga sa inyo. Din sa La Castellana manamba ko man. Dali lang. Basta taga La Castellana siya. May ano ni sila, may farm nga dragon fruit farm. So, ma-visit ato soon sa ila. Kaya nag-invite gid sila nga magkadto to. Yes, I'm so excited. Kay third week pa ko sa September ang ang harvest time sa ilang dragon fruit. So, ma-visit ato mga September. Okay? Sige, good morning gid sa inyo mga ka-aksyon. Kagkay Sir, Sir Awin Torres, ang hinubaan. Bow, sir, sige lang, sir, see you soon, gid. Kita na, kita dara sa may hinubaan. Kaya do kalayo, pag gid ang biyahion. Bala, so hindi gid pwede nga malakat ka lang to sa within one day lang, balik ka dayon do kakapoy. So, sige lang, katsyempohan, tagin na nga makavisit dara sa inyo matahom nga resort. Nalipat ko sa name. Basta, resort nila ni, of course, pinapanag-iyahan ni Ma'am Eleanor Fukuda.
family Alunsagay. Standby na, standby for Balita International kag Sports. Sunday edition. Las 6:25 Action Radio Philippine Standard Time. Pabalik sa Action Balita Sunday edition. Detalye na sa Balita International. Nagpasugot na ang United Arab Emirates nga mangin host para sa 5,000 ka mga Afghans nationals nga gin-evacuate sa ila sa sulod sang pila ka adlaw antes nagpadulong sa ibang pungsod base man sa hingyo sang Estados Unidos. Sunod sa Foreign Ministry sang UAE, ang mga evacuees nga ini ang magagikan sa Kabul sakay sa aeroplano sang US. Ginpahayag sang Foreign Ministry nga ang mga Afghan nationals nga ini ang mapabilin sa UAE sa sulod sang napulo ka adlaw. Madumduman nga 8,500 ka matawo gikan sa Afghanistan ang nabuligan sang UAE pinaagi sa aeroplano kag ila mga airports. Kag sa turman nga sports balita, kumbinsido ang isa ka veterano nga boxing analyst nga si Ed Tolentino nga mabudlayan si WBA World Welterweight Champion Yordenes Ugas sa hampang kontra kay 8th Division Champion Manny Pacquiao karong adlaw Agosto 22, 2021 oras sa Pilipinas sa T-Mobile Arena sa Las Vegas. Sunod rin kon Sunday Juan Manuel Marquez ang nalabot pa sa pila ka enkwentro kay Pacquiao antes niya maperde. Si Ugas Paihan nga mayara lamang sa 2 ka semana nga magpreparar batok sa Pinoy boxer. Pero pa kay Tolentino nga wala masyado nagabuya sang tapungol si Ugas. Rason nga para makaporma ini kay Pacquiao kinahanglan niya nga dugangan ang kadamuon sang iya ginabuyan nga tapungol. Apa excited sa gihapon si Tolentino nga makita si Pacquiao kay babaw sang ring makaligad ang 2 ka tuig nga layoff pero aminado man nga hindi ini kaangay. Interesting sa konta ni enkwentro ni Pacquiao bato kay Errol Spence Jr. Las 6:27 Action Radio Philippine Standard Time kag inyo nabatian ang bugos nga detalye sa Action Balita Sunday edition. Karon nga adlaw Domingo Agosto 22, 2021. Mga ka-action bantayiha ang live coverage sa Action Radio Bacolod sa away ni of course Senator Manny Pacquiao bato kay Yordenes Ugas. Karon las 9 ang agaw pag Action Boy Duran kag Action Art tay hupon. Okay, good morning lang kay Robert Roma, Beo Gokiko, Adi Asis. Kay Bia Jonathan, kumparing Bia, good morning sa imo. Kag kay good morning lang dra sa may La Castellana kay Eleanor J. Budiol. So, sige, see you soon dra sa La Castellana, maayong aga game. Stay safe and God bless us all mga ka-aksyon. Ini naman sa Aksyon Dorel Kabatu. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.